Sunod daw sa mga pinalanggan naman ng mga sumbulunod sa RMN DYHB to Keep Negros and Earth Sunday TV. Ini naman ninyong alagad si Patrick Bucabal, kagkaupo natin si Gerard Andrade, Golden Platenia, and Jezreel Yulingo. In this channel, we're making videos about the history of Negros, its culture, its tradition, and sometimes general interest. If this is your first time watching our videos, make sure you hit the subscribe button and click on the notification bell so you won't miss any of our content. Ari kita subong sa RMN DYHB broadcast station sa Bacolod, agud aton tukibon kung ano ba lang ginatawag na radio drama. Paano ba lang ginaobra o ginaproduce ang isa ka drama? Kag may appeal pa ini bala sa mga younger generation? Gani sa mga pinalangga namon nga mga subscribers kag loyalista namon nga pagpalamati, tukibon naton ang radio drama. Wala direksyon para mo eh! Tagos garandahin ninyo! Kilala ko ang nagpapa... Radio drama is a dramatized, purely audio performance without any visual component, or ginatawag ini as theater of the mind. It uses sound to convey ideas to the audience, and the sound may be in the form of dialogue, sound effects, or music. It is a product of imagination by listening to an audio play. Isa ini ka produkto sa imahinasyon paagi sa pagpamati sang radyo. Kung maayo ko buhaton sa inyo sa iyaman. Matuod? Kuna mo, mangin tatay na gali ako sini? Oo, maging tatay ka na. O sa katapusan, nagbusong kagiban ka. During the golden age of radio drama, isa sa mga paborito nga pastime sa mga Pilipino ang pagpamati sa drama sa radyo. Hindi kumplito ang adlaw kung hindi makapamati sa mga paborito nga drama sa radyo. Ginabantayan gid ang kada episode kag halos it becomes a part of their life. And as far as my memory serves me well, people back then can easily tell the time or kung ano na oras, especially when they are listening to the radio drama. Kay kahibalo sila kung anong oras, kag schedule, ang drama nga gatukar sa radyo. Ang radio drama is a form of entertainment that brings enjoyment kag stress reliever sa mga tagpalamati. Samtang gaobra sa balay or samtang gapahuway sa kampo or bukid or samtang ga-drive sa salakyan. Gapamati ako sang drama sa radyo kay samtang drive ako muna siyang galingaw-lingaw sa akon. Muna siyang kung sa drama komedya muna bilang ga pa bulig mo dula stress samtang ga drive ka pag-isar ka sa mga olobraon mo do tayo nga kwan ba na procrastination yung sa English pa lingaw-lingaw Ang RMN Network, isa sa mga pioneer sa pag-produce ng Hiligaynon drama or isa ginatawag nilang Ilonggo drama sa iba natin ng mga listeners, which is actually a common misconception. It should be called as Hiligaynon drama kaya hindi siya pwede tawag as Ilonggo drama because when you say Ilonggo, you are referring to a person or a specific group of people from Iloilo province. The spoken language of Negros, Iloilo, Cotabato, Capiz, and Calibo is Hiligaynon. But not all. Limited lang siya because not all areas can speak Hiligaynon. Kaya iba niya, their language is Akyanon and Kinaraya. But most can understand Hiligaynon in those areas. And the drama that is produced from Bacolod will be distributed to those places that I've mentioned. That is why you cannot call it as Ilonggo drama. This kind of misconception should be corrected right now for the new generation. Why? Because we all know that we are a diverse nation na sinari-sari kita ang Negros, Iloilo, Capiz, Calibo, and Cotabato, each with its own culture, each with its own tradition, and each with its own identity. If you label them as Ilonggo, then you're taking out their culture, tradition, and most of all, their identity, which is very important in every ethnic group or community. Different region or provinces, but one language, which is Hiligaynon. I hope that makes sense. So, back to our topic. In producing a radio drama, it needs 6 components. Kag diri natin isa-isahon, kag hibaloon kung ano ini nga mga components. Una sa tanan is the writer and script writing.
Hi, I'm Moy, and I'm working at DYHB Tatak Armin Bacolod as a drama artist and scriptwriter. Sulat ka sa isa ka script, actually, you need to have a lot of ideas. Mga ideas nga, hindi lang nga makita mo sa movies or sa palibot mo man. And sometimes, ang mga ideas nga kada mo ina nga nagalapta sa nagasulod sa mind mo. So what you need to do is to make a plot. So kinanglanon tagid nga magsulat, maghimo isang plot, how to make a script so that it's easy for you how to create a story. When you're writing a script, it is not about ma-start ka gid sa pinaka-starting gid sang story. Pwede ka man ka-start actually sa ara na ayon sa pinakatunga-tunga gid. So of course, kinahanglan man nga magsulat ka sang script is that may ara ka na sang characters mo nga nabutang na dasi mo nga plot. Kinahanglan mo gid nga flexible sa tanan. Kung pasulaton ka sang amuni nga script or example be horror, kinahanglan mo gid nga sulaton mo ina so that nga mangin sa ulihi mangin better ka nga scriptwriter, no? It's better nga hasaon mo ng imo nga kaugalingon when it comes to scriptwriting kung luyag mo nga magsulod sa radio industry, especially sa drama, because writing, it's a very powerful tool. Every time nga magsulat ka sa story, may lesson gid nga makuha, may unod gid. At kasang script dapat heart gid ang una gid nga masiling ka bala nga ma-feel gid sa imo nga listener nga ang ginasulat sang isa ka writer nga nami gid quality gid kag-ara gid sa heart and mind ya nga when you say nga hala nami na siya nga writer kay may balaan mo gid nga ang iya nga story, may content, may unod gid kag may lesson kag gid nga makuha. Once the writer is done writing the script, the director will proofread the script and assign a casting to the voice talents. Most of the time, ang director is also the writer. So, anong rules ang isa? May mga direktor nga ang ila gina-direct, ila man sinulatan. Mas nami gid mag-direct nga ikaw man ang nagasulat, it's because nabalaan mo gid kag kabisado mo ang flow sang story. Ang aton story sa drama may 3 major elements which are dialogues, music, and sound. Sa music, kung tanda ang musical score magsakay sa eksena kag sa mood sang talents nga naga-deliver, daw wala halos ka problemahon sa music. Although, you have to listen very well for the music in order nga magsakyanay ang tanan, especially ang mood sang talent. Sa sound, bantayan mo gid ang sound man, it's because may kaugalingon man sila nga interpretation kag paglantaw sang sound. But ang director kag writer sang sina nga sinulatan, mas nga nakahibalo sa iya gusto sa pang sound. So dapat as a director, tanda ka magbantay sang sound. Ang pinakadako nga role amo ang pagbantay sang synchronization sang talent nga naga-deliver kag sang soundman. When it comes naman sa mood as a director, I prefer nga ang naga-direct batid sa dramahay. Kay jutay na nga silaan niya ma-detect niya dayon nga out of mood ang talent. Although may kaugalingon ini nga style sa iya nga pang drama, but the director knows very well if sala ang iya talent. Ang gusto ko i-implement as a director to my talent, kung sala siya, hindi mo siya hala kaakig. Kundi tudluan mo siya sa proper nga mood or pang drama, kay the more ka nga nagapangakig sa imo talent, the more man siya nga nagaka-demoralize, kag nagakadula ang iya potential as a good talent someday. I-guide mo ang imo talent. Sa hindi naman imo sinulatan, dapat magwa gid ang imo instinct sa pagbantay sang tanan, especially ang words sang dialogues in order nga mag-alalangot kag ma-present mo ini siya nga madali mahangpan sa mga listeners. Ang pagcasting naman, dapat angayan ang talent sa iya role. Kay kung mag-miscast, bisan ano pa ka namin isang istorya, medyo daw maproblema tada. We are here to entertain, so we have to become a good entertainer in order nga ma-hold mo ang imo listener sa radyo. Lastly, I believe sa quality of voice ng talent. Once the director assigns a casting to each actors, ang script will be given to the voice actors or drama artist to portray the character nga gincast sa iya. A voice actors can play more than one part as only voice or tinggog lang ang gina-altered or gina-islan-islan.
ang isa ka voice actor, pwede niya ma-portray ang isa or duwa ka character. Actors use voice alone to convey a character, and actors don't have to memorize their lines. The drama artist can read their lines from the script, but they have to be very familiar with their lines and have to rehearse how they will use their voice to tell the listeners about the character and the action. Nga ang ari ka mo dere, ha? Dere kami gin pa-star ni Manoy. Ano? Ay, hindi pwede! Nak ako sang tag-iya, tapos daw maid ko di nga maobra sa terrier. Ano? Walang imoy nga hahaw. Ano kita nga ra sa sports car, ha? Ano kita lang? So maghamba ka drama artist, hindi ka drama artist, hindi ka artist, kung hindi mo na ma-portray maagyan mga basic portrayal, basic standard sang voice character mo. Una, may bata, tigulang, standard na basic nga woman, lady, matured. Mga iha, sige na, magpupo na kamo. Mamahaw na kita. Si Papa? Makatilogit ka mo sa akon! Mayara nga po, kung pwede mo sa madual nga kung bata ka, Nanay, matiti ko. pwede idalon mo naman ang aswang. Ginagutom na gid ako. Kanamit na gid kaon sa ngatay sang tao. Kumbaga may ginatawag nga flexibility sang voice character. Tuman siguro nga kasakit sa iya nga tiyan. Yaya Libet. Hector, Ote, Migo Jobert. kamusta? Ang character is a person. Ano ang gina-portray mo character? For example, ang character ko is chismosa. Ay, Day! Nakita mo to si Barok, Day? May upo naman siyang ibang babae, Day! Character nga Donya. Oh, ako si Donya Segundina. Halin ako sa Espanya. Kabadama ako sa kwarta. Lain man subong ang pag-portray sang isa ka Donya nga kwan nga manggaranon. For example, iho, sa din ka ba na naghalin? Kag sino yung nobya mo? Aba, may upod ka. Ang characterization is, kumbaga, the way you portrayed that character in the story or in a story. Mga pamaagi kung paano mo siya i-portray. Characterization. Kag hindi mo may bakit-bato ang relasyon ta nga duwa. Ginakahuyang mo ko! Ikaw nagkambasi na! Hulat lang ta eh! Hula! Okay, bilang isa ka artist, kaga sa mga next generation pa, no? Kasi mga aspiring artist, ang mahambal ko lang, damo-damo klase pagtulunan kung isa ka ka-artist. Explore, discover, ano pag imong mga talent, kung magwa pagid sila sa ilang shell, magwa pagid sila sa ilang nga kaugalingon, damo gali sila sa mga matun-an. If baguhan ka sa drama, you have to familiar sa mga modo and characterization kag para inyo maintindihan ano ang mga struggle as a new voice actor. Bilang baguhan nga dramatista, makasiling ko nga kabudlay magdrama. Yes, tuod ang ginasiling nila nga nagbasa ka lang gina-script, hampangan mo gid lang ng imong dialogue. So, paano na nga nagbudlay? Budlay, tungod nagabasa ka matuod sang dialogue sa script, pero hatagan mo na siya sang kabuhi. Pero nga mo sinigrace mo! Ha, Jose? Hatagan mo insakto nga tono, modo, emotion, kag timing. Kay bisan simple lang na siya nga dialogue, kung hindi ka maka-timing, kalain gina ipamatian sang drama. Kag bisan insakto pa nang imo mudo, kung sala ang imo nga tono, lain mo na job mo pamatian sang drama. So amo na nga mas maayo nga antes ka magdrama o kung antes ka mag-act sa microphone, dapat nabasa mo na o kung na-review mo na ang script. Agod mabalaan mo kung ano ang imo itono, ano ang imo imudo sa dra nga part, kag kung paano ka mag-timing sa kada dialogue. Agod sa sina, mas mabatyagan sang tagpalamati ang emotion sang drama. Kag budlay man kung leading ka, kay dapat careful kay. Ikaw na nga daan ang sentro sang drama kung leading ka. Pero nami, kay nga challenging kung leading ka. Madamo ka sa nga matun-an, mag-change asang emotion, kag mga bag-o nga mga tinaga nga imo ma-encounter. Kag tapos madamo ka man nga mga karakter nga ma-portray. Kay every drama, lain-lain nga karakter ang nagagwa dira mo. So kung leading ka, paano ka magbinugoy, paano ka naman magbuot, paano ka naman magdo sarcastic. Kung ginatudluan ka sa mga directors, pamati lang, i-apply ang ginatudlo nila,
kagahatag gid sang time sa pag-practice bisan diin ka kag bisan ano ang imo ginaobra. Kay wala ko na sa may mabudlay kung luyag mo gid mong, di ba? Labi na gid kun passion mo. Diri na magatakop ang part 1 sa aton nga episode parte sa radio drama. Inyo nga sundan ang part 2 sa masunod nga semana. Gani kung wala pa ka muna ka-subscribe, hit the subscribe button and click the notification bell. Or if you have something to share, comment down below. Madamo gid nga salamat and see you next week. Inyo pagamantayan ang part 2 sang radio drama episode sang Tukib Negros. Kag atong hibalon kung anong future sang radio drama, kag kung madamo pa bala gapamati nga millennials sa radio drama. Kag sa mga pinalangga namon nga tagpalamati kag sa mga loyal namon nga subscribers, please like and follow DYHB Tatak RMN page. Kag sa mga matahom naman nga drama kag may mga moral lessons, magpamati lang sa RMN DYHB 747 kHz sa radyo.